Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes. Yari kita sa ika-25 ng adlaw sa bulan sang Marso tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa Kanginan Oxlang?
Tandaan tagid na hindi kita malipat mga kaaksyon sa ginatugon ta sa inyo. Kada udto mga kaaksyon nga antad lang gamay, no? Kag importante naka-face mask kag social distancing kag face shield man mga kaaksyon. Kunyara kamo sa gwas ang inyo sining puluyan daw gamat saka man ay nano ini nga sitwasyon man daw gadamo atong nakaligad nga mga semana daw nag-zero na kita. Pero subong, nagbalik naman sa makahalangawa nga klase sang sitwasyon. No? Ay nano ini. Sige lang basta importante, sige lang sige. Importante, tumanon talang mga health protocols nga ginapalimton sang departamento sa engkayong lawas. Kay wala kita perdihon da. Ay daw halos kalaban na naman ti pinalang ining mga nagapasaway kag wala yan nagagamit sang face mask kag facial pero mas madamo ang nagatuman sang sining ginaayo sang aton sining gobyerno. Sige, kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa mga kapurukan kag barangayan diri sa syudad sang Bacolod? Aga pagkainasang banwa na ginuganas na ang mga balita. Isa ka maestro ang nabungguan sang isa ka salakyan dira sa sa may area sang police station 8 kung sa din patay diri ang biktima plasma ng ining isa ka by baston illegal firearms nga natsimpuhan man sang anti-kidnapping group Regional Office 6 to Dasmanin siya. So duwa ka mga kabuhi ang nadula kay na sang kagahon diri sa syudad sang Bacolod. Sige, ang kalibutan ta daw kwan manodo pisngo man siya. Ay, pwede base siling ko pang dala hubas inisang tubig lang. Iti kwaresma pas nasun si Mana. Garo tapanilithi halin pa kagabi. Pero way gid man gasigya. Magainot na kita, tubtub kita sa takna na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Sa syudad sang Kabangkalan nagapakay na dito si Mayor Zaiko ang nagpaswab na naman matapos nga isa man ka empleyado nila sini nag-positive man sa COVID-19. Puwerte, no? Kag kalakipan mga kaaksyon na dalon ta mga balita karon dugay-dugay gikan sa Oriental side. Napulo na ka mga ginakabig NPA ang na-recover sang tropa sang militar sa enkwentro dito sa Mayla Trinidad Gihulngan, Negros Oriental. Mga kaaksyon, no? Kamudamo ginang patay sa part sang NPA. Subo-subo man sa pamilya, no? Ito ang mga high-powered firearms na recover pa sa tropa militar. No? Kamusta nga ito sa mga kaaksyon sa Bugos nga Region 6? Gabayon ta nga okslang ang aton sining pag-sinalayan. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon, balita, banat, bulig. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB? Sa Kapitolyo Provincial, igabalita ni Aksyon Marlon Hinovia. Sa Sinovac ag AstraZeneca vaccine, nagabot na sa Negros Occidental, naglabot na sa 4,179.
Damo-damo nagawang nagalabutan subong sini ang syudad sa Bacolod 1,005 lamo ang subong adlaw mga kaaksyon. Ato ni balona karon dugay-dugay ang dugang sining mga detalye kag iban pang mga balita gikan sa Negros o kon sa Kapitolyo probinsya. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, manual nga paghawan sang creek sa Barangay 10 kag Barangay 12 natapos na sang City Disaster Risk Reduction and Management Office sining aga. Preparasyon para sa Semana Santa all set na suno kay Executive Assistant Jo Marie Vargas. Samtang sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, maestro patay matapos mabungguan ang motorsiklo nga iya ginasakyan kay ina sang kagahon sa highway sang Barangay Tangog. Sang isa ka Isuzu Max o kon MUX nga ang driver isa ka negosyante. Anong latest subong? Do batiko do gindala sa ospital ang ining driver sang MUX kay do naglain kunong pamatyadya. Ato ni baloon karon dugay-dugay ang pinaka-latest nga investigation sa mga kapulisan. Kag kalakip man mga kaaksyon sa balita naman sa Nokpo. Sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Aksyon na Brian Morden. Dalaga sa syudad sang Kamangkalan, naghikog man ho. Na naman ini, patay man ang biktima. Samtang masobra 170,000 pesos nga balor sang shabu nakuha sang Silay CDP. Sa patrol nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, Regional Internal Affairs Service o Conrillas, nagpatigayon sa motopropyo investigation angot sa shootout sa Barangay Panukoy. Kainaman sang kagahon nga nagresulta sang kamatayon sang isa kagwardiya. Samtang asawa ni Aljon Cabalhino nagpanindugan, mabuot kag responsable ang iya sining nga bana. Paano niyang armas lutang na-recover sa iya ni 2 ka 45 kag isa ka 357 nga revolver. Nga armas lutang mga kaksyon at 380 pistol, no? 380 pistol amuning na-recover sa sining suspect na si Aljon Cabalhino. Aton hibaloon na karon dugay-dugay mga kaaksyon. Samtang sa balita naman sa out of town sa siyudad Sangkadi, siga balita ni Aksyon Roger Gotti, 29 anyos nga lalaki nga nagapangatubang sang kasong reckless imprudence resulting to homicide, arestado sang kapulisan. Sa siyudad naman sang La Carlota, sa banwa sang La Castellana, persona nga may warrant of arrest sa kasong homicide, arestado sang kapulisan. Samtang sa aton sining mga nagapanguna man nga mga balita nasyonal, apelasyon sang simbahan angot sa religious gathering ban resolbahon subong nga adlaw. Kag ginaduso nga social pension hike sa mga senior citizens pasar na sa House panel. Kag maki-update kita karon dugay-dugay upod kay Aksyon na dinaboso angot sa COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan nilabi na diri sa Region 6 sa Bacolod kag Negros Occidental. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diniginawang madugay, mahina ang kalaban. Sige, sa mga kaaksyon tadang nagpamati na ipadala lang ang inyo sining mga mensahe. Kag palihog i-like ang aton sining programa sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. I-like lang kag i-share lihog ang Aksyon Balita Banat Bulig.
Sa mga ka-aksyon tangayara sa website sang www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton by Aksyon Radio Bacolod, tutok na sa aton sining balitaan sa sining odto. Sige, daligi lang kaya rin ang resulta ho sang unang draw sang Small Town Lottery o Coristiel sa sining adlaw sang Webes, March 25, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 14 kag 4, liwat 14 and 4. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligi lang ha kay manamyaw tanay sa sining pagpangalagad ta diri sa inyo sining palatuntunan, no? Manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta nga nagpamati na, nag-like kag nag-share sa aton sining programa. Ayos, sa mga listeners dra, i-like lang kag i-share ang aton sining program, no? Okay, daligid lang ha kay malag-in tanay. Oh, sige daligid lang kay hindi ta di mabukad sa piyak ta ho. Regitanay sa piyak naton nga honghongan. Ay perte honghongan gid sige, daligid lang sa mga kaaksyon ta pag relax ka mo dranay samtang gina-check pa nato, no? Ang aton sining website, no? Dali lang kay kahina man siya, no? Sige, ari na. May lang nga pamate sa aton sining nga mga kaaksyon kay Madam Suset Alunan. Present na siya. Insigida. Madam Suset, may lang nga pamate dra sa Hong Kong. Kay Vanessa Mayo, may lang nga pamate, Vane. Kay Madam Virginia San Antonio Alpenda, kay Ems Abuso, kay Madam Ems Abuso, may lang pag-monitor. Kay Lainey Novera, kay Nining Grate, kay Sats Ramos, may lang pag-pamati Sats. Chelsea Torres, may lang pag-monitor man. Kay Mary Jean Dicina Carnicer, kay Princess Chloe Bedlan, kay John Marie Radok, Joval Trinidad, at Tia Kim Eriman kag Ferdinand Araneta. May lang pagpamati, Sir Ferdinand, no? Ayos. Kay isa gani Bringelia, may lang pag-monitor. Kay Reven Lomerio, kay Merly Dolido Magallanes, Jose Erson Lapinigonio, Jovi Monares, kay Emilio Perez, Dina Amante, kay Arnel Po Disamparado, Dona Nabarte Macario, kay Labayin Eduardo Jr., may lang pagpamati man. Russell Quambot, Hazel Alvarez, may lang pagpamati dra sa Kingtown, Barangay Purisima, no? Kay Hazel Alvarez, kay Jebong Nipomusino, Rene Sardito Jr., Ronnie Mananghaya, and si Ronnie ni of Saudi Arabia, no? Gamonitor siya subong, no? Jocelyn Libon Dispoho, Jomari Formentera, Liberty Benitino Baldo, Dantiva Flor, Edmar Kilitar, may lang pag-monitor. Roselia Grandia, kay Ana Sinoro, Inday Blasa, Rochelle Evangelista, Probilino Marquino, kay Emily Hindrala, kag kay Sir Alex Montesa, kay Catherine Mascuniana, Josephine Villarosa, Lisa Montecastro, GVL Lontayaw, may lang pamati sa inyo dra, no? Sige amutong mga unatang patunda na nga monitor sa sining mga inoras, mga kaaksyon. Dagang salamat gid sa inyo, sige, daligid lang mga kaaksyon. Standbyan ay manong balik kita sa dirigid lamang madugay. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna ay may iwasan. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:52 ang aton oras, 11:52 na mga kaaksyon. Sige, samtang iban sini nagahimos pasang palanyagahon, ang iban sini nakatapos na sa pag-timo-timo sa sining odto mga kaaksyon. No? Sige, daligid lang kay karon dugay-dugay mangin kaupod ta si Congressman Alan Peter Cayetano, representante ni sa Taguig Patero sa unang distrito. No? Karon dugay-dugay lang upod ang DZRH naton. Pero sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang maghubi ng may edad na? Pwede gid. No?
Oy, ay pwede magtisoy maggwapo. Ang DTX 500 capsule, mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Yari ng mga balita nasyonal gikan sa News Center. Upod na kay Aksyon Eden Abuso. Ang balita ni Aksyon Eden Abuso ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. Ini may kantanan sa sining apelasyon sang simbahan angot sa religious gathering ban resolbahon subong adlaw. Dapat resolbahon kag tugutan maning mga simbahan sa mga areas nga hindi gina-considered nga lapnagon bala kag damo gid sa mga pasyente sang COVID-19, ha? Pero mabala na karon nga adlaw kag ginadusok nga social pension hike o kung pagpasaka sang social pension sa mga senior citizens pasado na sa House panel. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kag ilabi na diri sa Region 6 sa Bacolod kag Negros Occidental. Mga detalye sini upod kay Aksyon Eden Abuso. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita upod na kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayungod to. May introduction Rex, happy Thursday sa aton sini mga ka-aksyon sa aton nga balita nasyonal. Natala na nga istoryahan ang apelasyon sa simbahan angot naman sa paglimit sang pila ka religious gathering sa baylo nga ipaiway ini sa Metro Manila, NCR Plus bubble kag iban pang nga lugar nga may mataas nga kaso sang COVID-19. Sunod kay Justice Secretary Menardo Guevara, nag-apelar ang simbahan nga panugutan sila bisan 10% lang sang capacity sang simbahan umpisa Abril 1 tubtob naman sa Abril 4. Sa resolusyon nga ginpagawa sang National IATF epektibo sa tong Marso 22, ginadilian ang anuman nga pagtipon-tipon sa simbahan. Ginpaandaman man ni Presidential Spokesman Harry Roque ang simbahan nga kinahanglan nila magsunod sa direktiba bangod handa ang gobyerno nga gamiton ang police power para ipatuman sini sa ila. That's why mga paghinon-anon Aksyon Rex no nga nagakatabo, especially dito sa Metro Manila. Pero diri sa aton may mga may mga padayon man ang mga hiliwaton, hilikoton sini nga Semana Santa pero limitado gid lamang. Sa iban pa naton nga balita nasyonal, nakalusot naman sa House Committee on Appropriations ang hagna nga pagdugang sa social pension sa mga senior citizens. Sa mga hagna gikan sa 500 pesos himuon ini nga 1,000 ka pesos kada bulan. Tuyo sini amyendahan ang Republic Act 9994 o kung Expanded Senior Citizen Act of 2010. Sunod kay Deputy Minority Leader kag Bayan Muna Representative Carlos Zarate, isa sa among nga author dako ang mabulig sang social pension hike ilabi na nga karon nga nagapadayon ng COVID-19 pandemic. Nagalaom naman ang kongresista nga padasigon sang senadong bersyon sang hagna kag gilayon mapasar agod mangin isa man kalaye. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglamot na sa 125,424,480 ang nagpositibo sa COVID-19. Samtang sa bugos nga kalibutan, mayara naman sa 101,288,273 nga naka-recover, kag mayara sang 2,756,662 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglamot na sa 684,311 ang nagpositibo sa COVID-19 apang mayara na sang samtang sa Negros Occidental mayara naman sang 18 ang panibag o Action Rex nga kaso nga na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 1,159 sa Negros Occidental alone. Sa syudad sa Bacolod, 19 ang panibagong nga kaso nga nagdugang kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 5,945 kang mayara sang 135 ka aktibo nga kaso. Isa man ang panibagong recovery sa syudad sa Bacolod nga nagdala sa kabilugan nga 5,623 samtang napabilin sa 187 death toll. Sa Western Visayas, 71 ang panibagong
na record nga kaso kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 26,805 samtang mayara na gid lamang sang 1,563 ka aktibo nga kaso. 82 man ang panibagang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 5,623. Wala man sang ukon tatlo ang napatay nga nagdala sa kabilugan nga 766. So far, Aksyon Rex, amoy na mga kung amoy na mga na-record nga kaso ng COVID-19 sa bugos nga kalibutan sa Pilipinas, sa syudad sa Bacolod, kag Negros Occidental. Anong kaso ni Pare Mark Antonini? Artista ni siya, Aksyon Rex. Artista na si Pare Oo, Mark Anthony. Anthony. Oo, Fernandez. Amo nang kumpare ko sa may mambulok na. Amo ni Guro. Amo niya siya. Fernandez. Ngagin pa, guwan isa sang Chocos order sang alkalde sang Paranaque. Kay nagpabakuna man siya kuno, Aksyon Rex. Ti ano ginang diferensya kung magpabakuna na? Kay wala pa siya sa list of priority. Amo lang na. Same man bala sa aton mga mayors. Ang mga mayors to, ara, pato sa sila sa group 4A. Pero ti isang primero. Kaya artista ni saya. Artista Ti na. do, ara, pag siguro sa pinaka, pagin nga group. Ti, ano kung artista sa ihaw? Hindi siya pwede. Kaya hindi man sa frontliner man na siya. Artista na siya. Oo, siya. ko That's why nga ginpapanawagan show cause order, Aksyon Rex. Kasi wala pa siya sa listahan sang priority. Delikado, no? Muling isa sa mga nag-atras si Mayor Bing. Do kagapon ang schedule. Kapon ang schedule nila. Mayo lang. Nag-atras sa gila. Yung pro si Mayor sa Escalante, lingan, ataken niya magpapreso, Oo. Presuhan nyo lang ko kung presuhon nyo ko, Pero tido wala pa man siya show cause order. pa. Kaya daw nauna ni Gurong Lima itong kahapon mo nga mga names bala sang mga mayors. Ang Escalante, basi naulihi pa ni, kag basi may iban man nga mga officials pagid, no? Nga wala lang mapamidya. Oo, ti basi makibot kita bala sang kung may ara pagid additional nga mga pangalan nga makita naton Aksyon Rex, no? Natingala lang ko si Mark Anthony Fernandez. Kung mong artista ka, hindi ka pwede ka avail sina. Ang ginauna, gidgali yung mga... frontliners, gid Aksyon Rex. Frontliners, gid dapat ang unahon. Amo na dang importante. Kag amo ginadaiyang sa list of prioritization sa ngaton sini nga health officials. Mga secondary na nga linyada daw by September pa siguro. Ate, ambot kung Setyembre magituod. Dahil sige naman nalabutan, subong nga adlaw, may nagabot naman din nga mga injection sa may mga bakuna naman nga nag-alabutan diri sa Bacolod kag Negros Occidental. 4,000 lang Negros, 1,500 ang Bacolod. Correct. Kaya mo na siya, Aksyon Rex, siguro ang 400,000 nga nagabot bala kagapon. Kag sa Lunes, may 1,000,000 nga sa bilog na nga Pilipinas. Nga maabot. Ano na yan? Ang Sinovac. Sinovac? Oo. Daw sige naman siguro. Sige na, pero tayo mo itong hambal nila. Black priority lang anay. Priority mga healthcare workers, especially dito sa Manila. Kita mo, ginapang bawi ganini lang, ginapang distribute na sa provinces, Aksyon Rex, ginapang bawi nila para nila liwat, magamit to nila sa Manila. Pero tiyo mo to yung hambal ni City Ad Gapon, yung wala na sila yung bawion sa Bacolod. Kaya napang bakuna na tanan. Tigin share man to nila sa probinsya mo. Iban sa to. Maging kuha sang probinsya sa Bacolod. Oo, pero kabalo naman kita nga frontliners gid man to yung una. Wala yang sang question. Sige. Yes. Ikaw to ang next to dayan. Hindi lang ko dada. Sige, dugay may Chocos order. Chocos order ka naman, Hindi lang ko danay. Sila lang danay. Panahon lang sila. Panahon lang sila. Okay, yes. sige. Sa aton mga kaksyon, halong gid kay wala pa kita sang wala pa kita yan ang bakunahan. Mga balita kag-update gikan sa News Center, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon na Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat, Aksyon na Ida Naboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon na Radio Bacolod. Salamat gikali kay Mams Ems Abuso kag kay Vanessa Mayo sharing 50 stars. Tag 50-50 stars sila today mga kaksyon. Nami, no? Sige. Thank you gid Madam Ems kag Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota mga kaksyon, no? Salamat gid sa paghatag sang stars 50-50 sila 100 stars tanan. Ang iban pa nga may mga stars hatag na ninyo. Ay, puwerte. Tipunon taning mga stars, no?
Ang report ni Aksyon na din na puso, builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo, ang pinakabago, garantisado, kag epektibo, pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo, D3 Bayo. Wala ka nang hanapin pa sa D3 Bayo, yara na mga kaaksyon. Ayos! O, sige. Unahon ta na si Aksyon Alvin Graba, standby karon dugay-dugay kay tirahon ta ni ang palayag kag interview sang DZRH sang ato sining mother station kay Congressman Alan Peter Cayetano sang Tagig Pateros First District, no? Sige, kay unahon ta na si Aksyon Alvin Graba, maki-update kita angot sa sining Regional Internal Affairs Service o kon RIAS diri sa Region 6 nagpatigayon sa motopropyo investigation sa shootout nga natabo dira sa area sang Panukoy nga nag-involve lato kay Aljon Cabalhin nga ginaligar nga kuan ini siya nagbato sa mga operatiba sang AKG. Ato ni baloon karon dugay-dugay plus ning palayag sang asawa ni Aljon Cabalhin nagapanindugan nga mabuot kag responsable ang iya sining nga bana. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, isa ka legitimate operation ining natabo nga shootout sa Manbil Royal sa barangay Pahanukoy diri sa syudad sang Bacolod. Sa ato nga sang anti-kidnapping group upod ang mga kapulisan sa idalom sa police station number 8 kag nagresulta diri sa kamatayon sang isa ka gwardiya during sa buy-bust operation, no, para sa sining buy-bust operation para sa armas luthang. Sa diin tabo ini alas 3 kay na sa kagahon nga nagresulta sa kamatayon man ni Aljon Cabalhin, 31 anyos sa Purok Seaside Barangay Tangub diri sa syudad sang Bacolod. Now sunod diri kay Police Colonel Roger James Villantes, ang Regional Director sa Regional Internal Affairs Service sa motopropyo investigation nga ginpatigayon karon sa Philippine Provincial Internal Affairs Service led by Police Executive Master Sergeant Rami Bando, ang Chief Investigator sa PIAS. Diri nakita Aksyon Rex nga isa gali ini ka joint operation sa idalom sa Police Station number 8 kag PNP Anti-Kidnapping Group dito sa Campo Crame led by Police Captain Adrian James Albaytar. Now, sunod diri kay Brillantes, ining si Cabalhin ang nag-resist sa pag-aresto sa baylo. Ginpalukpan pa ang mga operatives, kung mga police operatives. Rason nga nag-return fire ang mga kapulisan kag diri napatay si Cabalhin. Now, ginpahayag... Sinong witness ini? Amuni ang initial investigation action Rex mo sang sa side na sang pulis. Sa side sang pamatian ta karon ang side sang asawa sang napatay ni. Break action Rex pamatian taman sa side sang iya sining asawa. Ginpahayag man diri ni Brillantes nga legitimate operation ang natabo kay number 1 sunod sa iya may nag-coordinate man si Captain Albaytar sa Bacolod City Police Office kag sa Police Station number 8. And number 2, buy-bust operation on illegal firearms. Yung matapos nga nahibaluan man sang PNP AKG o kung na anti-kidnapping group dito sa Campo Crame nga nag-involve ni for gun running activity action Rex. Ari ang pahayag ni Colonel Brillantes. May arakita death of subject of motopropyo investigation during the police operation at Bacolod City, sir. This pertains to the reported armed encounter during a police operation conducted loose firearms operation conducted by the PNP Anti-Kidnapping Group led by Police Captain James Albaytar, which resulted to the death of Aljon Cabalhin. So ang atong initial investigation, sir, conducted by Sergeant Police
Executive Master Sergeant Rani Pando, Chief Investigator diri sa Negros Occidental Provincial Internal Affairs Service, disclosed that during the said operation, subject Aljon Cabalhin resisted the arrest, engaged in the shootout with the operating members, PNP elements of joint operation of PNP Anti-Kidnapping Group and the Bacolod City Police, prompting them to return fire, hitting the suspect on his body. That resulted to his death, sir. Napwersa ang mga kapulisan sa retaliate after nga nagpalupok gid ang ining subject sa operation, sir. Yes, sir. To repel the aggressions initiated by subject person, ining si Aljon Cabalhin, nagpalupok siya sa pusil niya sa mga operatives ng anti-kidnapping group and sa mga kapulisan naton diri sa Police Bacolod. Kaya joint operation man ni sa Bacolod PNP kag anti-kidnapping group. Ang lead agency dire, lead operating units led by Captain James Albaitar of the anti-kidnapping group based in Samkrame. So this is a legitimate police operation that resulted into drive-in police operation of the suspect, sir. Sa paan nga paagi makahambal nga this is a legitimate police operation, sir? Considering, sir, that there was a prior police coordination report made by the PNP anti-kidnapping group to the Bacolod City Police Office prior to their operation, and this includes the team leader na may ara sila police operation. So ang kapulisan natin diri sa Bacolod, nag-joint operation naman sila to support the operations of the lead operating unit, which is the anti-kidnapping group. So narak sa kabahin gid lamang sa payag diri ni Colonel Brillantes sa side sa asawa Aksyon Rex, hindi dato diha malang iya pangalan kay nga baygid siya nga hindi dalang ang iya sini nga pangalan kundi ini siya ang asawa sang napatay nga si Aljon Cabalhin. Ginatago-tago iya pa na. Mugani man diri niya, sir, hindi na lang ko mambal sang pangalan ko, sir, o ti okay naintindihan taman. No, pagid na kun way ka man lang kagin saktom lang pagpangita mo sa hustisya da nga itago-tago mo nang ngalan mo da yaman. Basta asawa ni siya ni Aljon Yes, Aksyon na Rex, no? Nagatalangiso ni siya kagina samtang ginadepensahan niya man ang sining bana sa diin suno kag sa malipot ang gid lamang sa nga statement Aksyon na Rex. Iya man nagin pahayag diri nga wala gid jaga baligya kag wala gid siya sang ihibalo sa pagbaligya kag involvement sini sang iya sining bana sa pagbaligya sang illegal nga armas. Sa baylo isa gid lamang inik gwardiya Aksyon na Rex kag way man nagani gadalas ang armas sa ila sining puluyan after duty and ginlaragway diri Aksyon Rex nga suro sa iya nga mabuot kag responsable ang iya sining bana ari ang pahayag ni Mrs. Cabalhin. Ipukaw kami sa balay. Naginambalang kami nga si Jimboy ginapangita ka no sa muto tayo pagambas ang bahay sa amon wala na si Jimboy. Kabalo ka, ma'am, nga nagkabaligya man sang armas ang imo ba na? Wala gina siya armas niya. Wala gina siya armas niya. Sigyo sa pero wala gina sa armas. Wala na siya panala armas. Gina siya gina siya. Sa paglaragoy mo, ano klase ba na si Cabalhin, ma'am? Buot man gina sa nga tao, mano nasasayang nga pamilya. Wala na siya gamo. Hasta lang dito Aksyon na Rex ang iya sining tinaga kaga na buhian nga statement para sa depensa man sa iya sining bana. Report nagikan sa patrol ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon no Radio Philippine Standard Time. Las 12:13 ang aton oras sa mga kaaksyon ta. Kung pampakinis, pampaputi sa aton siling kutis, wala ka nang hahanapin.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:13 ng atong oras. Daligid lang Aksyon Art, Aksyon Marlon Hinovia. Ang mga balita ninyo, no? Kay yari na sa linya naton ang ato sing mother station, ang DZRH. Interview ini sa kay Congressman Alan Peter Cayetano, sang Taguig Pateros First District, no? Former Senator. Yari siya mga kaaksyon sa interview. Kasama muna natin si Henry Uri, katuwang niya nasa piling naman niya si dating Speaker Alan Peter Cayetano. Henry? Thank you, Angelo. Good morning again sa ating mga kababaeng nanonood at nakikinig. Ngayong umaga, kasama po muli natin ang ating kaibigang senador, dating Secretary ng Department of Foreign Affairs at dating House Speaker. Wala pong iba kundi si Speaker Alan Peter Cayetano, ang lingkod bayan na mula po sa Taguig, nakilala rin bilang kinatawang may takot sa Diyos. Ika nga, at siya rin ay palagi nating nakukuhanan ng mga wisdom from the Bible na kinakagalak din naman ng ating mga kababayan, lalo na kapag dumadaan sa matinding pagsubok. Pero ibang pagsubok ko kasi ngayon, kasabay ng pagdadagdag na naman ng restriction sa NCR, Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal para mapigilan ang pagkalat ng virus. Marami ang nangangamba na magkakaroon ito ng domino effect sa mga karatig na lugar. At kung di ho maaagapan, marami ulit ang mawawala ng trabaho. Ayon nga ho sa NEDA, sa bawat araw po na mayroong GCQ, tinatayang mawawalan tayo ng 700 million sa ekonomiya ng NCR. Iba pang rehiyon na nasa mahigpit na quarantine restriction. Itong huling linggo ho, nagkaroon na rin ng huling linggong session ng Kongreso at ngayon bago mag-Holy Week, Mayo na po ang resumption nito. Speaker, ano ang masasabi ninyo na tila hindi yata ho pinapakinggan daw ng liderato ng Kongreso ang panawagan ng inyong grupo para talakayin na yung 10,000 ayuda bill? Well, magandang umaga, Angelo at Henry, no? At isang challenging din na umaga at panahon. Kanina, Henry, sabi mo, pananampalataya, no? Parati sabi, di ba, have faith in God, have faith in government, let's have faith in each other. Bible mismo nagsabi, faith without action is dead. Di ba? So may faith ka sa Panginoon, sundin mo ang Panginoon. May faith ka sa gobyerno, so dun sa minimum health standards, sundin po natin. Pero siguro, gobyerno, dapat may faith din po sa atin. So kasi yung iba sinasabi na baka ipangsugal lang or baka gamitin yung pera sa pang-inom. But kung makikita nyo po, kahit sinong kausap nyo ngayon, private school teachers po ay walang kinikita. Ang mga massage therapist, mga performing artists, mga singers, mga comedian, ang tricycle jeepney drivers po, hindi na nakakabiyahe araw-araw at kung makabiyahe man, hindi rin puno. Because of the restrictions at wala pang pasok. So ngayon, bawal ang dine-in. So although naintindihan po natin yan dahil kailangan natin sa health, paano po yung mga waiter at mga empleyado? So Henry, kung titignan mo ang Malaysia, Singapore, Thailand, Vietnam, Indonesia, na mga kapitbahay natin, kapitbayan natin, lahat po yan may ayuda o direct stimulus. Ang US, Korea, and Japan, kahit na may kaya ang mga mamamayan nila, ay meron din sila, no? At marami sa kanila, hindi lang one time. So, tayo'y nakikiusap na ang Kongreso, katulad ng Bayanihan 1, di ba? Nag-anniversary tayo ng lockdown a few days ago. Anniversary na rin ng Bayanihan 1. So, kung nung Bayanihan 1, nakapagpuyat tayo, nakapag-overnighter natin to, nandiyan naman ang pera, Henry, may 400 billion savings ang from last year. At ang 2021 budget halos hindi pa nagalaw. So, ako'y nakakasiguro, mapag-aralan lang to, maupuan lang to, mag-hearing lang to, at makita ng ating mahal na Pangulo na may pondo, hindi niya pagkakait yan sa ating mga kababayan. Okay. Ang pondo nating natitira, savings, maging yung mga hindi pa nagagamit na bahagi po ng General Appropriations,
ay tila nakatuon lahat sa pagbili ng vaccine. So are you saying, Speaker, na meron pa kung maisasabatas ito itong panukala ninyong ayuda bill na ito, may mapagkukunan pa tayo ng pondo? Really good question, Henry. Tama ka doon. Remember nung question nyo rin na bakit wala sa budget pagbili ng bakuna, sinabi uutangin to. So maliit lang ang pondo para sa bakuna sa 2021 budget. At hindi rin to kukunin sa savings ng 2020 budget. So sa website mismo ng BBM, may 400 billion na savings sa 2020. Sa 2021, kung talagang uupuan, kung 100 billion lang out of more than 4 trillion, may mahanap po talaga para dito sa ayuda. And siguro, ibabalik ko rin, Henry, no? Bakit hindi naglaan ng pondo para sa ayuda sa 2021 budget? When I was discussing this with Congresswoman Lani and Mayor Lino na brini-brief kami sa Taguig, sinabi nila dahil nga uncertain yung sitwasyon, ang Taguig ay nag-alat ng 300 million para sa ayuda 2021 kasi nga hindi mo sure yung mangyayari. So I'm also wondering, bakit wala sa 2021 budget? Having said that, may pagkukunan at pwede itong gawin. Ginawa na natin to sa Bayanihan 1 at ginawa na natin to ng Bayanihan 2. Alright. May pag-aaral din daw ho ang ilang economic experts tulad ng Moody's Analytics na ang mabagal na vaccination program at ang patuloy na pagtaas ng bagong COVID-19 cases ay maaaring makapagpahina sa pag-usad ng ekonomiya ng bansa kumpara sa ibang mga bansa sa Asia. At sa panahon ho ng pandemya, nabanggit niyo po na nga na mahalaga ang matapang na solusyon at mabilis na aksyon. Pero paano maiiwasan na hindi ho mapag-iiwanan ang ekonomiya ng Pilipinas sa ganitong sitwasyon? Well, Henry, no, bigyan kitang example, no. Kayo napapanood, napapakinggan all around the world. Kasi mga reporter nyo, seryoso, nasa field, nakita ko po kung paano kayo magsakripisyo. Ikaw lang, Henry, kahit kasagsagan ng COVID, nung meron na press cons, nandun kayo. Kahit minsan siksikan at delikado, nandun kayo, no. So, can you imagine kung lahat ng ibang stasyon ng radyo, nabakunahan sila, at lahat sila may PPE, lahat sila may healthcare halimbawa, tapos ang DZRH wala, kahit anong galing po nyo, maiiwanan kayo. So yun po ang sinabi ng The Economist din. 2 years po tayong mahuhuli sa mga kapitbahay natin sa pagbabakuna. So alam na natin nangyari yan, saan tayo makakahabol? So unang-una, 38 million ang turista ng Thailand before COVID, tayo 8 million. So why don't we build yung tamang infrastructure para dun sa mga tourism sites natin? Why don't we, katulad ng US sa rescue plan, bigyan ang mga negosyo ng pondo para i-retrofit at gawing safe sa COVID? Napakarami natin pwedeng gawin, basta planning and proactive. Sa puntong yon na Henry, pinaniniwala, dapat hatiin na yung IATF. Iba yung implementor sa planning. Masyadong malaki problema at masyadong maraming membro ang IATF. So nangyayari, day-to-day na problema, month-to-month na problema. So napakahirap na yung magplano ng 6 months, 1 year, 5 years. Kung titignan mo, all of our plans now are pre-COVID plans. Even our 2021 budget is not really a COVID budget. It's still an ordinary budget na may konting panglaban sa COVID. So, but ang tama ka, hindi tayo pwedeng maiwanan. Mahirap po maghabol. Okay. Pero aside dun sa mga binabanggit po ninyo, kayo ay may iba ring approach, biblical principle ang inyong po minsan at madalas na ginagamit dito sa paglaban natin sa iba't ibang suliranin ng ating bansa. Ngayong naharap tayo sa matinding pagsubok ng pandemya, ano po ang papel na gagampanan ng pananampalataya para makaahon tayo dito sa hirap na ito na dulot ho ng COVID-19? Napakalaki, Henry. Ang magsosolve po ng problema nito, hindi po tao, Diyos. Bigyan ko po kayo ng example. Wala pong libro sa economics o finance ang magsasabing mamigay po tayo. Ang sasabihin niya, ang resources ay may limit at scarce, no? Pero tignan niyo po sa Biblia, di ba? Nung 5,000 ang nakikinig sa Panginoon at sinabi ng mga
disciples, apostoles, pauwi nyo na, wala tayong pangkain. Sabi ng Panginoon, wag. Tapos ang isda at saka loaves of bread dumami. No, ang Panginoon parating nagbibigay sa mahirap. Ako'y naniniwala if we have a biblical approach, no? We look after the poor, mahihil ang ating land, no? So, alam nyo po, nagpre-pray tayo at napalapit tayo sa ating pamilya. Iyan po ang dalawang mabuting na idulot ng COVID, di ba? Sa daming masamang dinulot ng COVID, maraming pinatay, maraming nagkasakit, maraming heartbroken, maraming may mental health, maraming nagsara ng negosyo. But two things it did is bring us closer to God, and number two, to our family. So siguro yon, Henry, no? If we can start sa SEA Games, nag-champion tayo kasi ang naging mantra natin, we win as one. Dito po sa Bayanihan 1, a few days ago po, anniversary ng lockdown. Ngayon naman po, anniversary po ng Bayanihan 1, di ba? Nung kinasa sa Kongreso magdamag yan. So, if we pray as one, I really believe, anuman maging religion natin, the Lord will heal us, no? And heal our land. But we have to put action to our faith. Hindi po pwedeng bahala ka na Diyos. Kailangan sincero yung dasal, pero kailangan kumilos tayo. Alright, napakaganda ho nung binanggit ni Speaker Alan Peter Cayetano na, faith without action is dead. Sabi sa Tagalog niyan nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Speaker, thank you so much again for joining us this morning. Ingat po kayo. Salamat sa DZRH sa pagbabantay nyo sa gobyerno at siguraduhin maganda serbisyo sa tao. Thank you, Angelo at Henry. God bless you. Alright, salamat po si Speaker Alan Peter Cayetano. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:25 ang aton oras, 12:25 na mga kaaksyon. Nabatian si Congressman Alan Peter Cayetano, representing sa House of Representatives sa Taguig, Pateros 1st District, mga kaaksyon. Anay senador man sang pungsod Pilipinas. Kadtuan tanay si Aksyon Art ay hupon sa balita naman gikan sa Bacolod City Government Center. Inimay kang tanan sa manual nga pagpanghawan sang creek sa Barangay 10 kag Barangay 12 na tapos na sang City Disaster Risk Reduction and Management Office. Sining aga preparasyon para sa Semana Santa. All set na sunog kay Executive Assistant Jomari Vargas kag iban pang mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Yari ang balita ni Aksyon Art ay hupon Aksyon Art. Aksyon Rex, wagin makasulod ang ilan ni Sergio Marie Blanquin gamit nga excavator dira sa Barangay 10 and 12, pero mano-mano ang ila trabaho sa pagpangawan sa creek karagangot man pagkadto dira sa Bambulok kag in fact sinigid lang nga aga nakatapos sila sa pagpanglimpyo kag pagpanghawan dira. After naging divert ang ilang operation nga kuntani dito ini-intended sa Carbik sa area sang Barangay Mandalagan. Now, sunod rin kay Sir John Marie Vargas, ini siya pagpanghawan parang sa ulihi ang plano sining nga pagpadalong dira. Amo pa na ang ila sa naman masunod nga misyon. Kay subong bangod man sang siring cases sang COVID diri sa Bacolod nga may pagtaas ti ang team sa flood control amo man ni sila mo ang gina-utilize sa city sa pagpang disinfect sa mga ginagamit nga quarantine or isolation centers. Now, sunod rin kay Sir John Marie Vargas, after sining pagpanghawan nila, nag-operate man ang proning o kung utod sa masangasang kahoy, draman sa mga area marapit, may mga dalagko nga mga sanga, barakson na Rex ka delikado, in kaso gidman nga may ulan, mabaskog ang hangin, naging hatagan nilang narang nila atensyon kung mga inirisgo man sa mga residente, nga nagapuyo, marapit sa sining mga lugar ginmensyon natin. So, sunod rin kay Sir John Marie Vargas, okay na ang ila sining ginatrabaho dira kag masunod nila ng mga planning, especially
kung way pa man nila matapos sa mo ang natarana kunta ni kag target nga by April suktan sa task force sa flood control sa Bacolod ang pagtrabaho kay subong amo pa nang ila ginaplansya upod sa DPWH. Siya rin na palayag ni Mr. Executive Assistant Chomari Pagas. Tapos na naman nakalit silo tong sa may upper na mali dito sa Gatoslao hasta diri sa may San Juan. Pero why na hindi na makina una way may agyan ikadua kag may kay sa pa. So gin manual na tapos na mo nakari gagalang. Ang team tayo, sir, nag-respond bala sa cases ng COVID? Araya, hindi na pwede sa kapaway. Ang guys nga pangwa sing positive, ara nagyapon niya. Hindi pwede nga wala kasi everyday ara ginagapon regardless anong adlaw na siya mo. Kaya mo nagtaas kita kahapon so amo na sige instructions kung pating barangay ka Bulig na. Mula sa next party preparasyon sa palabuton na Holy Week na mag-kick off kung mag-umpisa sa Lunes, why problema kay 24/7 na medical team na mag-duty iya. Luwas pa sina may responding team gid na bisan sa Holy Friday or Holy Thursday ka Good Friday, ara sila gihapon on call in kaso gid man may magluntad nga mga untoward incident. Balikan natin, Mr. Executive Assistant Chomari Vargas. Amon natin niya, duty ni Japon kasi way man, like especially amon medical team, duty na sa Japon niya kasi way man nagkapaningalang sa digti kung Diyane Santo, Diyane Santo ka mo. Yan sa agad ng meeting kung pwede, ang Diyane Santo, way sila control kung may emergency. I-cancel lang mo niya, duty ka na sila yan. So kung may emergency, sunog mo na o nano na siya, sabay pa wala lang, may tao ka na mag-duty. Especially yung medical team ka, where is nag-off yan sa Semana Santa o kung Christmas mo. Okay. Sige ka na yan. 24/7 ka na sila yan. Marang palayag ni Sir John Mario Vargas. Now, may meeting maging conduct si Executive Director M.A.N. kag Dr. Chris Rongon sa mga mag-duty dito Blackson Rex sa isolation facility gipatukod sa DPWH. Ang interview ta karon sa kasinong nga duhay pabatita sa Aksyon Reports afternoon edition. Ang ka-aksyon nyo, aksyon at hukon o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you sa balita ni Aksyon Art Tayopon gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:32 ang aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa inuanta si Aksyon Marlon Hilavia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa 12 sang Sinovac kag AstraZeneca nga nabakunahan sa Negros Occidental naglabot na sa 2,899. Kagiban pang mabalita gikan sa Kapitolyo Provincial we have Aksyon Marlon Hilavia. Aksyon Mar. So, Norex, amo na sa ang kanabuon sang bakuna nga naturok na sa health workers sa Negros Occidental. Ginabugusan nila sang Sinovac kag AstraZeneca. Sa record nga gin-presentar sa Provincial Incident Management Team ko na PIMP, humulit din sa Marso 11, Tuptub 24, ang na-utilize ako nagamit ng Sinovac nagalabot sa 2,549. Ang allocation sini 2,657. Dapat silingon, may nabilin pa nga stock nga 108. Ang sabahin naman sa allocation sa AstraZeneca 378
ang na-utilize na is 350 mayara sang nabilin pang stock nga 28 Aksyon Rex. Ang pinakadamo-damo diri nga allocation kung Sinovac ang paghambalan mo ang Teresita Halandone Provincial Hospital may 400 nga allocation na-utilize is 350, may bilin nga 50. Sa Cadiz District Hospital, 317 ang allocation, ang na-utilize 260, may 57 nga bilin. Sa Valladolid District Hospital, naubos gititaran utilize ang 68. Ang sa bahin naman sa Lorenzo Saico, Kabankalan Hospital, 92, naubos naman Pero pag sa 150 sa Valeriano Gatoslao Memorial Hospital, naubos naman utilize. 120 ang sa bayan Santon Salvador Benedicto Hospital, ubos naman utilize, ubos na gamit. Sa Eleuterio de Sena Memorial Hospital, may 40 nga allocation, 39 na utilize, may isa pa nga nabilin. 80 sa Ignacio Arroyo Memorial Hospital sa May Isabela nisa, naubos naman utilize. Ang sa Merceditas Montilla District Hospital, si Palay City Polo, naubos naman utilize. Mga LGU Hospital, Alfredo Maranyo District Hospital, 230 na ubos naman. 230 man sa Kawayan District Hospital, 30 sa Bago City Hospital, 230 na ubos naman utilize. 30 sa Kawayan, ubos naman. 30 sa Kabankalan, LGU Hospital nisa. 200 sa bahin sang San Carlos City Hospital. Ang allocation kung 230, 200 ang na-utilize. Bahin sang Bidal Bagan Infirmary, 30, ubos naman. Calatrava, 60, ubos naman. 150 sa Vicente Gustilo District Hospital, na ubos naman utilize. Sa private hospital man, Sinovac 50 sa bahin sang Immaculate Conception Health Center, ubos naman utilize. Sinovac ni sa Lopez District Farmers Hospital sa Sagay City, 80, ubos naman nagamit. 170 San Carlos Doctors Hospital, 140 na utilize, may bilin nga 30. Pag ang sabayan sang Holy Mother of Mercy Hospital, 120 ang allocation, na ubos naman utilize Aksyon Rex. AstraZeneca, sabayan sa Sila Hospital, 140 ka doses, 138 na ang na-utilize, may 2 bilin. Pulo, ubos, utilize sa Cadiz Hospital, AstraZeneca. Stenta sa bahin sang Valladolid, ubos naman. 150 sa Kabangalan, 124 na utilize, AstraZeneca. Ay bilin pang mga 20 size Aksyon Rex. So manisa, ang record again na pagwa sa nga to sa nga provincial incident management team, base ining ang utilize, base ini COVID-19 Bakuna Center Registry. Ang additional Sinovac doses yang nga maabot subong adlaw ya ining 12,000 ka doses sa Negros Occidental. Laban-laban nagsunurex karon pag sa hapon na i-receive sa kwan. Okay. Okay, 12,000 ang sa Negros, 5,000 ang Bacolod City mo. Correct. Base karon sa hapon or base sa mga Rex na ginahanda na nila ang convoy kay may masugat na Aksyon Rex mo. Team halin sa Provincial Health Office, kagadara na idiretso sila sa nga cold storage. Ang kaso, sige gapon sa kaho, COVID-19 active cases. As of March 24, kahapon Aksyon Rex 268 na ang patay na dugangan isa. Kahapon na to 219, naga 220 Aksyon Rex. Nag-number 1 naman ang Cadiz City. COVID-19 active cases, 26. San Carlos, o kung La Carlota, 21. Amo sila sa San Carlos. Sagay, 19. Bago, 17. Escalante, 14. Bankalan, 13. Aksyon Rex. Sa bahin sang bakuna, pagkaroon ng talan sa bahin sang action reports after repetition, may mga adverse effect black Aksyon Rex ka nabatyagan. May epekto ka nabatyagan ang ginturokan sa nga bakuna. Sa Sinovac, diho may Aksyon Rex ang nagbatyag na serious. May isa, dito na ginturokan sa
Governor Valeriano Catuslao Memorial Hospital sa Aksyon Rex ka nagbatyag sang adverse effects nga serious ban minor may 58 nagbatyag sang minor Aksyon Rex. So, isa-isahon pa man ni karon sa bayan sang Aksyon Reports Afternoon Edition. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Maron Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Dagang salamat Aksyon na Marlon Hinuia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:39 ang aton oras. Daligid lang Aksyon na Brian Morden, Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO, kag sa ato sining mga out-of-town reporters. May tisi bala, kulang balang imo sining lawas sang vitamin C, kinanglanta mag-may tisi, no? Alkaline. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na ayos, tamyawon ta na yan ay sa mga kaksuntang malabutan talang ha, may lang nga pagpamati kay Leah Younger Esquivel, may lang nga pag-monitor Leah, and sa kay Girly Sinarosa, may lang nga pagpamati sa Sinarosa family dara sa Barangay Panukoy, no?
Manjo Arnijo, may lang pag-monitor. Rosalina Batulak Francisco, may lang pag-pamati Rosalina, no? And Jocelyn Song Comedia, may lang pag-pamati Madam Jocelyn Song Comedia. Si Sir Alex Montesa, may lang pag-pamati. Agustines Varon, Ami Agustines Varon, may lang pag-monitor sa pamilya Agustines kag Varon. Ayos, salamat gid. Robert Toma, may lang pag-pamati man. Sir Guillermo Clarito, Aksyon Rex, si Bitikoen, ara naman gani man. Mut na nuning O'Brien niya, galabugay sa Sir Guillermo Clarito. Tres Vergara Sancho, may lang pag-monitor, no? Mr. Milili Oligo, may lang pag-pamati, kag gatamyaw lang siya kay Vanessa M. Mayo sa Minnesota, USA. Salamat gid Sir Milili Oligo. Okay, sa kay Almira Lee Malazarte, may lang pag-monitor. And okay, daligid lang ha kay pang salyadahon taning iba, no? Kay Sir Alex Montoy, mo damo ka message mo, sir. Hindi maato do imulang tanan, no? Ayo. Okay. Sige, daligid lang. Wari man yang kadamo-damo man niya sang daligid lang ha kay ginaskan taning malabutan ta lang kondin lang ni astaw kay daw puros ni tanan ginpadala ho. Ay ho. Tiway na, ubos na. Ubos na ang wall naton. Mary David, Mary Dave, may lang pagpamati, Mary Dave, no? Gian Resisio, may lang pagpamati, no? Salamat gid. Pasensya gid kay ubos na. Isa lang ka tao, dulang ka tao, ubos ng mensahe nga ginpadala ninyo, nagkalatampo ka na, no? Ayo. Kay Chiyeri Iloka. Amo ni siya? Chiyeri Iloka. O gini siguro brahon nga klase sang kuan yun? Kalibutan nga. Wow. Gid kay Chiyeri Iloka. Ay, perte. Dito pala sa wall ninyo, pamutang nyo na. Kaya para hindi masabaran ding wall tao. Ayo, gid. Ayos, ubos gid. Sige Sa aton sila nga mga kaksyon, pasensya gid pakarunan tanang iban nga mga mensahe diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Dali gid lang kay matag tanay pila ka mga commercials, balik lang kita dugay-dugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ano makalintangan, responsable at pagbalita, kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:58 na nga aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa sining kadimalason manino dalaga sa syudad sang Kabangkalan nagkomite sa pag-suicide patay ini kag masobra 170,000 pesos nga balor sang shabu nakuha man sa Silay City. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Bri. Aksyon na Rex nagakabit kagway na ining isa ka 48 anyos nga babaye dalaga ini nagapuyo sa syudad sang Kabangkalan matapos nga ginhigtan sini ang kaugalingon gamit iya ang lubid. Action Rex so diri sa kay Police Lieutenant Jumel sa ang Deputy Police ang Kabangkalan PNP. Ang biktima nagtungtong sa bangko pagkatapos nagbutang higot sa liyog kag posible sinita ang bangko. Action Rex rason nga ini ang kamatay gid. Sa pag-imbestigar nila diri ining biktima may chuluchanggi ini siya kag nagapuyo ini siya sa isa ka compound dira upod sa yaman duha pagid ka utod kag nakibot na gid lamang sila nagligad tong adlaw kon kahapon ligad nga adlaw nga namira ini siya temprano pa sa iya sining chuluchanggi kag nakibot na gid lamang ini sila nga duway na abri-abri sa ginlantaw nila ti nagakabit na ini no. Ang duda sang mag-utod ini siya nagproblema sa pinansyal kwarta may nagapinanukot sa iya kay may utang ini siya sa mga lending kag iban pa parang ipuhunan sa iyang tiyanggi nga medyo nagputo-puto naman gani sa sini nga mga tinion. Action Rex kumbinsido man diri ang mga mag-utod nga wala gid sang foul play nga natabo bakod gati ang ang ining biktima kag ang iloy nila nga senior citizen amo ba lang ulo istar sa sambit nga kulo kwarto sa ila sila nga puloy-an. Action Rex ari si Salarda angot ni Kabangkalan sining 48 years old age nga nag-ikok sir. Naliling before niya na ito naliling ito ni biktima sila na compound. So sa isa niya compound nag-load sila ng utod bigay sila sa compound gani. Pero ang naliling nila is napigtan sa yung property tapos so na ang utod ni Rajanggi sa compound may kapihan na isa na utod ni siya Rajanggi ba. So ang yan nga ang biktima before ni matamo yung ining isang Rajanggi niya. So naman pagting siya na utod niya although natawag ito sa Rajanggi siguro usually lang usually lang yung pag nagsasabi siya yung mga tinatagpan ng ating masulat ang ito nila ginasalatan. So ako to pagsarado niya pag sang gabi dito na nila na namatigan na wala na nagbar sa akin niya na upag kaya ako na ito na nagligti na. Action Rex ang porosyon sa palayag ni Salarda no angot sa nila sambit nga insidente. Karon sa pon sa gabi i-report ta man parang bypass operation sa syudad sang Silay nga nakakuha sila o naka-recover sila sang masobra 170,000 pesos sa ginapatihan Shabu sa duhaman ka mga sospetsado. Balita gikan sa Nokpo. Action Brian Morden nag-report una sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life extension na vitamin D3 para gid sa mga ka-aksyon ta para ma-preserve ang aton siring mga kaugatan aton dra no kag nagasuporta man sa mga katulanan ta.
Banwa sa BCPO, ini may kagtanan sa subo-subo maning maestro nga napatay ho matapos mabungguan ang motorsiklo sini sang ang ginasakyan sini kay nasang kagahon sa highway dra sa barangay Tangob sang isa ka Isuzu MUX. Ang driver sang among nga salakyante sa mga negosyante kang report kaya raman sa hospital kay naglain man ang pamatsyag sini. Anong pinaka-latest nga investigation sa mga kapulisan sa Police Station 8? Yari ang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric? Yes, Aksyon Eric, you have time there? Gani, wala naman no? Okay, we proceed to our report, no? We proceed. Okay, proceed to our report, mga ka-aksyon, no? Wahigit ang 47 anyos nga maestro matapos nga ang ginasakyan sini nga motorsiklo kay na sa kagahon ang gimuhuan sa isa ka Isuzu MUX nga sa din ang driver isa man ka negosyante Aksyonex. Patay diri on the spot kay na sa kagahon ini nga maestro nga tumantok sang barangay Purisima Banwa sang Manapla nga si Jujet Huera 47 anyos Aksyonex. Sa diin inisyal kaya dito na papakosisa ni Police Staff Sergeant Siri Lino Arrollado ang traffic investigator sa Police Station number 8 nga ari ang pilasya sa ulo Aksyon Rex apisar nga tisono sa investigador sa Police Station number 8 naka-helmet ini pero wala wala ni ma-close gid maayo ang iya sining helmet nga nakakas sa Aksyon Rex sa iya sining liog nga posible amo ni ang resulta nga nakalampo sa iya sining ulo sa sementado nga dalan right after nga ginbungguan ni isang Isuzu MUX nga ginamaneho sa isa ka negosyante nga kinala sa kay Anthony Nelson Huerba 33 anyos may asawa kag tumuluyo sa barangay Takuling. Now ang insidente natabo ini sa may tubangan mismo sa emission test center dira sa may highway sang Araneta sa Kopre ni Bali sang barangay Tangob Aksyon Rex. Now sunod sa kay police staff sergeant Arrollado ang bangkay karon sa sining maestro nga si Huera ari na karon na haya diri sa may funeral homes samtang ang ining driver Auhiro ang kwan diri sa ako niya Huera Auhiro na Jujet si Sir Jujet Auhiro kaya nga ginatay di sa ako niyang information Huera ko no Huera man sige kilala mo man Uy, taga-isa lang na kalugar to. Gani man ti... Kaluluoy mo na si Sir. Abi mong bulagay para nakasawa yabla mo. Correct, separated sila sa Rex. Sa iya sining asawa nga si Jujet Auhiro, no? Subo-subo ning digatan sa kati wala man ni siya mag-expectar nga mo ni gurong matabo sa iya kay nasa pagkaon. GSIS na sa tani aksyon na rek mo gali kay daw gid pagkamayo yablang magrekta para sa tiyo ilang sa unhan man. Kung panang natabo bla. Kadto sa kumpares bago. Mapa GSIS sa ti kumunga ti aga pa. Ti permi ko no kada papakulo niya direkta na sa kumpares bago. Kadto to sa tining negosyante ning si Anthony Nelson Huerbani Aksyon Rex ba kadto man sa iya negosyo sa may southern part sa network kasi man ning pamukas mo. Agasud na sila gali. Sud na sila actually ang nagbunggo dia mo niya ang Isuzu MUX ni. Balik sunod sa motor. Yes, tasig kadlagan nga sang MUX according sa kay Arellado. Siguro wala ya matulopanggan ning motor sang maestro ni. Amo ni nga nasungkit sa may tubangan sang emission test na ni Takulod sa may lapit sa may Taytay. Ato ba nga mismo sang entrance ka Gardenville sa division tabla sa Tangob. Kaya kay pagbunggo ni siya naglabog nila yun ning labugan sa motor ni lapit na gali sa kwan, lapit na kay Parerek Alaman. Di na, layo na to ya. Layo na to? Sa may entrance kita bra sa Gardenville sa division sa Tangob bra. Okay. Kita bra na yun sa una. Meron lang Gardenville sa division. Narak na sa tubangan na sa emission test. Pero ining maestro din na bungguhan, layo din labugan niya. Dito para sa nagtopa sa may sales ang tubangan Toyota Center bra. Layo-layo kay Jackson kay kapati si Arellado nga nasiglaga na sa MUX kag ang impact wala purti ka mas Aksyon Rex nga posible ang ulo nakalampo sa sementado nga dalan na ang ulo ganin sang salakyan ni gupi gid ka tama ati hindi pa na magupi guro kun hinay lang munggo mo gani ko din nasiglagan sang driver ni nga si Anthony Nelson Huerba ni
Ano oras yung tabo man? Alas 4:45, kinasang gagahon. Ganag Gana ko iti mapadiyesay, sige kiti yesay, alas 8 na bukas o. Di nagrikta ng may istorya sa kumpare, ito sa may Bago City, na mamasar man tani. Ti ang ining driver sa MUX, ari karon sa isa man ka private hospital, exclusive hospital di sa Bacolod, kay na ICU ini Aksyon X, kay nakagi man ni stroke ni ang driver ni. Kag may blood clot ang ulo sini, so mo ni kadugin hingagaw man ni sa kaina nga madala sa intensive care unit sa isa diri ka exclusive hospital sa may syudad sang Bacolod. Board this area palayag ni Police Staff Sergeant Arellano sa interview sa Aksyon Radio. From behind sa Kagawad, sa Bungo, nagbulagay ni sila ang SUV, nagdaride pa outer lane. Pa motor, nagpa sa inner lane. Natungkot pa. Ako na pagkantaw na lampos ko rong ulo sa siminto, sa dalan. Kaya ang iyang helmet, wala nakalak sa ulo ya. So mo to, yun ko na ang iyang tagmumatayon. Anong direksyon sa salakyan ni Sir Madua? Puro na sila tanan pa south and Kagawad, sila sa north, going south. Patay gini on the spot ang biktima, sir? Yes, sa Kagawad. Anong disposisyon sa driver? Sa driver sa SUV, nangangagaw sa ospital, kaya may severe na sa galing na nakakit na daan, o siguro ay blood, ay kakabalo. Kaya sa iya nga bangay bata, ang ambal sa ako, kinadmit nila sa ospital, kaya na-ICU, isa sa exclusive na ospital dahil sa Bacolod. Kung mo, sir, gina-ICU ni ang driver sa salakyan? Yes, so, kaya may story nga sa nga nakagi na sa gali Kagawad, ng mind stroke goro, kaya may blood clot ang ulo. Ano, sir man? Wala ini matiparahan ang motor? Ano pastada man? Sa ako nakapaglantaw Kagawad, waya ni Guro matiparahan git, kaya tapos balik kasi siguro ang ilaga niya, kay naglabog no, ang motor. Tapos siya nagulog sa may share, o galing kay para man sa safety, Kaya ba siguro Kagawad, expect sa Guro Kagawad, nga bating iharas sa mga tao, nakita yun naman daan yung spot dito daan papayan driver. So naglagan sa station 9, kaya sa kapuntol sa station 8, so sa nag-surrender sa station 9 Kagawad. Aksyon X, Police Staff Sergeant Cirilino Arellano, ang case investigator sa Police Station number 8. So, depende din ako sa pamilya Aksyon X, sa napatay ka tiwa, pa nila istorya ng driver, siguro yung driver istorya man dugay sa pamilya kung available na ang isiling oras kiti ari man sa subong sa isa ka private hospital diri sa may syudad sa ang napatay ni dinigin Aksyon eh, ara sa may Villanueva Funeral Home sa Aksyon X. Sa dinga din eh? Sa, I think, ulo bang silingan, iblabang kung barangay 32. Hindi na ko sure gisang pinaparlo ni Villanueva. Bakit ang kilala ko lang yung St. Peter. Oo, gani. Gani. Sa Villanueva, damo ni Bras. Mansilingan sila ni Aksyon Alvin na Aksyon Rex. Mansilingan? Oo, kasi rin na-responder mo. Kaya yung dito sang gindalan, to sang maestro niya. Tangob, ati. O, damo man das na tangob ba? O, tangob, duway na dayas tangob. Arada, Alvin Funeral Parlor. Pari gusto mo parang isa nga din ni ka-isrot kaya isang ubraya pa. Gusto mo parang isang funeral parlor. Sa Mansilingan, no? Villanueva Funeral Parlor, gindala si Sir? Si Sir Jose Auhiro. Para dala sa Villanueva Funeral Parlor sa Barangay Mansilingan. Masika pa batit ang himataya. Sa imo na mga kasibaryo sa Barangay Porosima, Blahay Kalu. Dawari na din sila guro na? Ate laban-laban Aksyon kiti nabati ang ginikina sa aga pa mong report ni Aksyon Alvin, no? So nang tawot ako na nung dalaganan sila sa kaso, depende sa pamilya kung mag-atubangay na sila sa pamilya matosatong nakabunggo sa sila maestro nga si Sir Jojit Auhiro Aksyon Rex. Report kika sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon. Aksyon, Eric Magbalulig report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office sa mga ka-aksyon ta yari nang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement ang Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen,
Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our tingog kaghandura. Katuan tanang balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, 29 anyos nga lalaki ho nagapangatubang sang kaso reckless imprudence resulting to homicide, arestado sang kapulisan. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Jer? Rex, gindakop sa kapulisan ang isa ka persona matapos ngayon siya may kapinding warrant of arrest sa kaso ginapakatubang sining reckless imprudence resulting to homicide. Mga alas 2:20 sa hapon kahapon sa bahin sang Gusili Boulevard, Barangay Zone 1, Ciudad sa Cadiz, gindakop ini si Ronel Franco Inoble, 29 anyos, kag may asawa, residente sang Hacienda Dalayapan, Barangay Kaduaan, Ciudad sa Cadiz. Ang kapulisan pinagiman sa pagpamuno mismo ni Police Lieutenant Lister Olivero sa Deputy Chief of Police for Operation kag sa mga police assigned sa warrant sa Buena Section ang dakop sini pagi sa isa ka order of arrest nga gin-issue ni Honorable Judge Ranel Atunada Perez, Presiding Judge sa MTCC 6 Judicial Region sa Banwa sa Ibi Magaluna. Ining kaso sa nasiling ng reckless imprudence resulting to homicide with criminal case number 5026 nga gin-issue sa tong tinarikdan nga Marso o konsinigid lamang nga Marso 16 tuig 2021. 30,000 ka pesos ang ginarekomendar nga piyansa para makangkon siya sa temporaryo nga kahilwayan matapos nga inisya ang ginpaibalo sa iya kini nga constitutional rights kag ginpaidalo man sa pag-examine sa Bayan sa Cadiz City Emergency Clinic sa iya sining physical examination. Inisya karon ang detenado sa Bayan sa PNP Custodial Facility sa Siyudad sang Cadiz. Report gikan sa Siyudad sang Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Roger sa iluang tanay si Aksyon Percival Villamor sa Banwasang Lacasiliana, personal nga may warrant of arrest, arestado man angon sa kasong homicide sang mga kapulisan. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Pers? Aksyon Rex, ang Lacasiliana Police Station nagtandak iyaya sang operation against sang wanted person mga alas 4 sa hapon, no? Sang hapon, alas 12 sang imedya sang hapon dito sa may sitio Pulunya, Barangay Manghanoy, Lacasiliana, Negros Occidental. Nagdala sa bitbit ini ang atong kapulisan sa kapamuno ni Police Captain Ramel E. Bustamante sang warrant of arrest kag ginaserbihan diri ang isa suspitsado kag ngalan dire sa kay Erwin Samiliano Dio Campo, 49 anyos. Ini siya soltero kag wala sang obra kag kumuluyo sang Apolonia, Barangay Manghanoy, Lacasiliana, Negros Occidental. Ang warrant of arrest nga gin-serve sa aton kapulisan upod ang aton warrant section division nga si Police Master Sergeant Nelson Madrinya na ini may warrant of arrest nga criminal case 2904 sa kaso nga homicide action arrest. Kag ini siya nga warrant of arrest in pirmahan kag gitanaog ni Honorable Simon Nelson Fernandez, presiding judge ang RTC Branch 63 La Carlota City. Kag ang warrant of arrest sa action rate may pitsa sa bulan sa February 2, 2021 kag may ari sining bill recommended
para naman sa iya ka temporaryo nga kaywayan nga 40 mil ka pisos. Karon ini ang suspitsado nagapangatubang sa kaso nga gintanaog sang korte batok sa iya. Report na gikan diri sa Lakasilian na PNP ang inyong Aksyon, Aksyon Tersigal Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon, ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na to sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad. Salamat gid sa inyo sining pagigopod kita kits kita buwas diri sa inyo sining palatuntunan. So regi nang way ta malabutan, pasensya gid pabuwasan ta na lang ini mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life, igasunod na sa dilig lamang madugay upod kay Aksyon ang Defensor sa Kinandan. Ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.